Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Las 4:49 Aksyon Radio Philippines Standard Time. This time check is brought to you by Joy. Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. 50 minutos nakaligal sa tak na alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat na mayong hapon na naman. Apang ang hapon sumong diri sa sulat sa Bacolod, tuban ka paang pa. Bisan nga ari na kita nagapasulod sa Kasisidmon. Nagatagi pa ang init sa sagwa mga kaaksyon sa nagpulopasiplat kita. Antes kita magpungko sa ding trono. Masakit-sakit pa sa panit sang tao. Ang tagiti sang init subong. Sa ika-3 nga Lunes sa bulan sang Marso tuwig 2021. Halong-halong sa ato sa mga kaaksyon nga masabi nga gwa sa public mga kaaksyon. Labi na gid sa mga nagatrabaho nga inang wagid balasang palipdan. Bao importante gid nga butangan ninyo sang tabun. Ang inyo sila nga yubon-yubonan, inyo sila nga ulo. Baya protection dapat gid inyo sila nga lawas. Way labot nga maligo ka na sang balhas. Sudlon pa sang kakapoy ang imo sila nga lawas. Kung pigaw-pigaw imo sila nga resistensya. Ang ginatawag nga immune system. Laban-laban mga kaaksyon nga dali ka mo dakpon sa anuman nga masakit o kon balatian. Sana silinta na yari kita sa Lunes nga adlaw. Una man nga adlaw sa pag-arangkas ang may mga trabaho sa gobyerno man o kon pribado. Ang pizza 15 mga kaaksyon naman ang ginasiling sang kalabanan. Labi na sa mga Ilonggo kag Ilongga. Kamaning Mother's Day, birthday ni Manuel, apelido sa Manuel Du. Mother's Day, pero hindi niya abot sa lingon nga Mother's Day gid ha. Mayara ya sang Mother's Day gid sa kada tuig mga kaaksyon. Bansagan labang ang pizza 15, kung kaisa ganing pizza 30 pa sang bulan, kung kaisa 31, depende sa kalabigon sang petsa sang kalendaryo.
Kama na mo ning time sang pagbaton sweldo sang may mga trabaho. Ang mga remedyo general ya, adlaw-adlaw gabaton sila sang sweldo. Payo lang kung tani ko adlaw-adlaw. Di kinasiling ka nga remedyo general. Ay mayo lang kung makakita sang trabaho kung way gani ti plongkoon man. Standby ang guwa niya. Amaning adlaw maka-action ginasiling nga pag-remit sang bana sa ila sa disweldo sila siling asawa. Pero sa mga panahon maka-action dito man naka-high-tech sang teknolohiya, tuman na kamoderno sa mga kagamitan. Ang Mother's Day ginatawag na wine na ginasapag ang importante subong nga kon ang bana man kon bisan nga di asawa, bisan hindi padlaw sang sweldo dapat buligay sa gasto. Hindi magpakuripot, hindi magpaganot sa gastuhanay. Basta gani galastuhan para panimalay. Igasto gid kag hinugay na kapaganot. Ang masabo-sabo lamang diri maka-aksyon sa isa ka bana o kun asawa. Kung sa karation sang sweldohanay ang ATM kahon o kon kalong na. Ang envelope papel nga lista na lang ang bilin nga naka-stapler. Kung may bilin gid man maka-aksyon, kiling-kiling na lang sang pisoson, 5 o kon 10, kon kaysa 25. March 15, 2021, amanin tunga sang bulan sang Marso kung landawon taho. Ang mga balita sa buong mga ka-aksyon labi na dari sa Negros Occidental, Bacolod, pati na dito sa Negros Oriental. Among pagatuman sa bag-ong mando. Bag-ong travel protocols para sa mga nagapauli sa syudad kag probinsya. Amo-amo man sa ginestoryahan angot sa bakuna. Una sa balita, una sa aksyon. Ang sitwasyon sa trapiko dugay-dugay ato ni Baloon kay magamuning oras. May mga dalan diri sa Bacolod nga nagaproblema kung trapiko ang hambalan. Labi na sa intersection areas, mga nagakross nga dalan na ginsangan. Amo na permi ang masami ginabantayan, sa masabi sa mga traffic enforcers, mga traffic police nga amo ni nagahatag sa giya sa mga motorista. Ang isa sa natalupangda naton ang nagbanggian naman nga traffic lights dara sa may dalan sang Lizares sa Aranataho. Way na sang isa ka kuhit. Ang siga sang traffic lights dara sa area. Inyo ka-aksyon na Marlon Hedawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa bahin sa nga balita lokal, mga tawo nga gusto magpauli sa Negros Oriental kag Negros Occidental, may kasulhayan na nga mabatyagan. Bangod ini na tanto mabunlayan sa pagtuman sa mga dapat i-comply nga kinahanglanon antes makasunod sa probinsya. Pero may ara gihapon nga dapat sundon. Hindi tanan nga lugar ginahalinan man o kon padulungan. Ang may palariho nga pagsulundan diri sa Negros Occidental. May ara sang ang mga nagahalin sa mga probinsya sang Western Visayas. Medyo may mahapos na mga ka-aksyon nga proseso nga dapat kamo sa nga sundon. Yamag silang kita Western Visayas Region 6. Sakop da ang Negros Occidental, ang Iloilo Province, Aklan, Antique, Guimaras. Capiz. Kundira naghahalin mga ka-aksyon ang mga travelers kamagkadto sila diri sa Negros Occidental. Mga negrense nga toto nagtiner gusto magpauli diri sa Negros Occidental. Why na sila gina-require? Why na sila gina-obligar nga mag-presentar sang negative RT-PCR results? Hindi naman pag i-swab test pag-abot diri, hindi naman pag i-quarantine. Pero sa iban nga mga lugar mga ka-aksyon, hindi ka mo diri pag i-swab test, hindi ba ka mo pag i-quarantine, basta
Antes ka magsakay sa eroplano o kon barko, magpresentar kamo sang negative RT-PCR results. Sa lugar nga inyo sa naginhalinan, dapat magpa-swab test kamo ng plastada Negros Occidental na, dito sa Negros Oriental nga hugada. Ang mga luyag magpauli sa nga probinsya, mga kaaksyon. Why naman gina-require sa nga negative result sa RT-PCR test? Kaya man na muna ang nasandig sa NIATF Uniform Travel Protocols para sa land, air, and sea. Pero, ang nagabatsag sang sintomas sang influenza-like illnesses, dapat nga i-swab test gapon. Kaya hindi man sila makalusot ni maka-action, kaya ang minimum nga health protocols bala. Ara gihapon niya, bisan din ka magkanto nga lugar. Ang pagsuksok sang face mask, ang facial daw ni tanto istrikto. Pero ang pagsuksok sang face mask, ang pagkuha sang temperatura sa lawas sang tao, ara gidyapo na. Kung magpakuha ka na sa temperatura, kung nagahilanat ka maka-action taas temperatura mo, isay na sa mga sintomas ang sining COVID-19, di kwaan gid ka sang swab test. Kung batsagan ninyo maka-action, di mayong matsag nyo na, gatrang kaso ka mo, ga pilis nguon ka mo, ga kataro ka mo, kulibra kon hilanat, pahuway-huway na lang ka mo, anay sinyo sa nga balay. Kaya may dapat ka mo gahapon tumanon. Inisabahin sa nga Negros Oriental. Kag ang mga nagasunod naman sa Negros Oriental nga ang Punteria Dumaguete City. Dumaguete City bound local travelers. Ang mga nagasunod kag maragsunod sa Dumaguete, required sila gihapon ang magpresent sang negative RT-PCR swab test result kag ang certificate of acceptance. Man ang Dumaguete City, hindi pa iluway gid. Problemado pa to ang COVID-19 nga kaso, mga kakson. Dari naman sa bahin sa nga Bacolod, si Konsehal Rojas wala nagapabor sa pagkakasang negative RT-PCR test result sa mga travelers pasunod sa Bacolod. May ariman ni signal sa NIATF. Pwede magka-implementar sa mga ka-action ang local government units sa kuna LGUs. Tinagaboning plastada mo amo mani sa bahin sang Negros Occidental. Pero sa Negros Occidental, ang mga nagahalin sa residente na sa mga probinsya nga sakop sang Western Visayas, why na ginaobligar nga mag-present sa nga negative RT-PCR test results. Medyo tulotak klaro man sa gasto mag-action sa mga travelers mo nga man. Kaya kung nagpakuha ka sa RT-PCR test, mayo lang kung tani ang makuha si mo bala gobyerno. Pero kung private ka, kung nakadali ka man, siyempre mga ka-action, obligado ka nga ikaw sinibabayad. Magpa-swab test ka, libo-libo nga daan. Ito pila nga daan magpakuha ka swab test. RT-PCR test, 4,000 man lang, may gani 4,500. Kaya nagastuhan ka mga ka-action o galing. Kung importante mo sa dekantuan diri sa Negros Oriental o kung Bacolod o kung dito sa Negros Oriental. Why ka choice? Alang-alang mo mga kakson, di mo na pagtumanon kaya importante is lawas mo. Importante na nga hilikuton mo. Gastuhan mo gid para nga at least kadayon ka sa imo sa nga biyahe. Sa bahin sa nga Bacolod City Hall, yadto nga balita. Sa balita pungsod na naman, bantayan ta naman ni karon kay si Presidente Rodrigo Duterte. Mayara sang public address naman. Public address nga patigayon noon karon sa gabi. Tiyang isa rin spokesperson nga si Harry Roque nag-positibo sa COVID-19. Damo-damo to sa mga ginkantuan nga mga activities si Roque mo.
tinagpositive sa COVID-19 si Harry Roque, spokesperson ni Presidente Rodrigo Duterte. Di public address, ano naman ayhan ang mga matigdas ka mga tinaga nga boyan ni Presidente Rodrigo Duterte, anong luyag na ipabalos publiko, nagbase kon mamunuhan niya di ang ginahulat sa masami, ang ginabantayan man sang kalabanan labenigin sa mga mahilig sa pamulitika, base kon mamunuhan niya di balang report, angot sa posible nga pagtandem nila nga duwan ni Senador Bongo. Si Bongo magkandidato presidente, ma-vice president na lang si Rodrigo Duterte. Yang gwa sila maka-aksyon, Go Duterte. Nga tandem sa 2022 nga eleksyon. Managligad nga semana, maging pagwa nga survey ang Pulse Asia. Nagapamangkot sa mga respondents makaksonte sa masami ang mga kadamon sa mga respondents na 1,200 ka mga tao, mga isa na kasmana ang ila sa nga survey, pagpamangkot sa mga tao, ang question da kung nasabong ang eleksyon, sinong inyo sila gina-prefer, sinong luyag nyo nga magtandem bilang presidente kag vice-presidente nga kandidato sa 2022 nga eleksyon. Tinanguna to magkaksyon ang tandem nga Senador Bongo for President, Rodrigo Duterte for Vice President. Tekon mag-amo na bang resulta sa ulihi, no? Kag dumaog ang tandem nilang dua, dako ang posibilidad nga si Duterte liwat ang magpresidente, no? Una sa balita, una sa aksyon. Debla. Isang nabalaan nilang dua sang apila kadlaw ang nakaligad sang gumawa ang survey sa Pulse Asia. Si Duterte mismo nagambal sa publiko mo. Sila niya naghutik sa akon, hindi maguro hutik kundi naghambal sa iya kuno si Senador Bongo. Sila niya i-announce public ang akon sa nga interesado ko, nga akon sa nga desire sa pagkapili bilang presidente. Gin-announce ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya mo na ang mga matanda sa ginatawag politika diri sa Pilipinas. Nagasiling nga kung magdaogin man tandem ni Senador Bongo kag ni Rodrigo Duterte. Dako ang posibilidad nga si Duterte gihapon ang magpresidente. Tapos malangya ang ambal si Senador Bongo. Pahuway ko Vice President. Sinong automatic mabulosaw bilang presidente kung magpahuway or mag-resign ang mag-resign ang presidente, automatic ang vice presidente mabulos. Yung presidente gapon si Rodrigo Duterte magabon ng plastada ni. Garungo naman yung kalibog ulo sa posisyon magabon ng plastada ni. Alas 5:06, PNP hindi magpalakip bilang priority sa vaccination program. Nga hindi silang papalakip, ha? Frontliners man kabay ang PNP, frontliners man ang pulis. Ugaling kaya hindi mo silang pilit na nga aman. Hindi man ay pilita, hindi man ay mandatory, kundi voluntary ni ang pagpapakuna maka-aksyon kontra COVID-19. Samtang 7% sa samples ang COVID-19 cases sa Pilipinas, bag-o nga variant sa ang kagaw. Sa mga pagkaon, bag-o naman nga menu, bag-o naman nga putahin ni. Hindi naman nag-euro silang magdamo pa. Hindi pareho sa original nga COVID-19 mga ka-aksyon. Ang COVID-19 maging perte ka, ang maging nagpalala sa sitwasyon sa ato sa nga nasyon. Samtang ka rin nanawagan sa gobyerno kagamiton ang available nga bakuna bilang unang dose sa mas madamo nga mga dapat bakunahan. Ang available sa buong nga bakuna, i-bakuna mo first dose. Kung mag-lapse na ang mga inadlaw sa first dose, kag ginahanglan ang ikaduwa nga dose. Pagway na sang bakuna, gintalan na, tin mangitas ka rin man.
Ara sa ikaduwa nga dose mga kaaksyon ang pinaka-importante. Kay mas dako-dako ang ginatawag nga efficacy, ang pagka-epektibo sa bakuna kun sa ikaduwa nga turok. Ikaduwa nga dose mga kaaksyon. Dapat kompletohon gina. Kaya kung isa lang ka dose, dawa ay na, daw useless. Dawa ay isang pulos ang pagbakuna sa tao. 508 Action Radio Philippines Standard Time. Hibalaon ta mga ka-aksyon ang observation report sa ato sa nga patrol. Sa nasiling na sa tuman ka pa ang tiyempo subong sa Bacolod City. Observation report with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon please kabin. Exactly, Action Mars, sining mga panyempo, medyo mapangpaangkid man ang panyempo sa palibot sa surad sang Bacolod, mga ka-aksyon. Kaya ito makit Andre, kalabanan, gareo, nagapaw na yun, ay sagwa sila tag sa kamapuloyan. Ilabi na, diri sa bahing sa Barangay 3, Barangay 2, sa may surad man sa Bacolod, mga ka-aksyon. Kayong patrol, exactly, bago lamang kami nakaliko, diri sa may Santo Niño Stop, dalan sang San Juan, mga ka-aksyon. Padulong kami dito sa may downtown area nga direksyon. Bisan diri gani o, mabasagaragin na matamat nga pag ginutok sa mga salakyan sa dalanon, mga ka-aksyon. Basta mo sila oras, rush hour na gidman nga ginagkabig ini sa totanan nga mga motorista. Mga taga na mabulubugat nga trapiko, malabad na ba ang pila sa mga salakyan. Diri mismo gikan sa may norte, padulong sur, kumain sang lugar. Kaya diri magka-aksyon, magkatabok sa may Santo Niño Stop, sakop sa Barangay 2, surad sang Bacolod. Ang kasingkal sang init, ara gyapon, labi na diri sa may baybayon halin, no? Nga porson magka-aksyon sa surad sang Bacolod. Kung maglabay kabi sa mga idolland o kung sa mga lugar nga wala sa madagko, nga mga building o kung sa semento, galapos gire sa may alagyan diri sa may San Juan, ining singkal sa init o kung ang race ang san mga ka-aksyon. Ito ba sa mo gid medyo minute nga paniyampo sa limana nga hapon. Kramo gid nagabrigya diri sa kilid sang dalan o sa San Juan nga area. Dahil hindi maputahe ko rin mga produkto, brigya ng mga finger foods, tanan na lang, mga ulutanon kag iban pa mga ka-aksyon. Kung makita man natin, karamo man sa mga pribado ng salakyan, aton sugata, pero kung ikumpara natin sa mga salakyan gikan, diri sa Minorte, kag pa downtown area, mas manamo kag manabamba ang pila sa mga salakyan mga ka-aksyon. Pero may ibang mga salakyan, diri nagalusot, kaya ang ilaruta, sa diri mga ka-aksyon, patulong sa may reclamation area. Kablo ka mas madasig ang biyahe kung diri sila naglabay sa San Juan. Kung ikumpara mo dito sa may sur gabahin sang syudad, kay iti damo tululutsan kag bypass ang dalanon. Like mga ka-aksyon kung dira ka mo mulabay sa area sa downtown, tikalaba pa sa inyong biyahion. Kag lalabot sila, mabulubugat ka trapiko, ma-experience sa mga motorista nga naglabay sa may ismo mga ka-aksyon sa dalan San Juan from area dira sang Magsaysay going diri sa may Lizares, kaya medyo madugdugayan kung sila dira. Kaya damo sa manipasay nga jeepney nga nagakuha pasero, nagkapanawag pasero, bisan hindi sa nagkakaigo ang lugar sa tubang blasang mall, pagbay sang patrol, sa may ubos-ubos lang sang flyover, may nagapasaway sa gyapon. Dulangan pag-ibig sa mga pribado ng salakyan, alin sa mall nga nagka-cross, na malabi kay ang mga traffic enforcer dili nakatutok sa mga pagmintiran nga dapat wala may nag-obstruct sa kilid sang dalan kung kaisa, hindi kayo marikawan mga ka-aksyon nga bisan man nagriko dra alin sa may mall, gulpila na yung cross kundi gapinonsok ang mga salakyan. Pag nabot diri sa Lizares, daman ni mamatsagal mga ka-aksyon, marubugat nga trapiko dugangan pagid, kay may sistema man dragi na patuman mong ang traffic lights nagagana, wala problema din traffic lights sa Lizares. Ang problema ano dayan, nagabiting the red lights nga mga dipasay nga jeepney. Labi naman nagaliko dra pa ka Lizares Lacson, ang mga dipasay nga jeepney dra yung gagulpi na magka-aksyon bisan na yellow na abi ang sa ilang so kay nga gaw lang kung may pila pa kami segundos malusot ginati. Ang problema kung kaisa, labi na ako may nakapinunsok na salakyan sa tubang sang gasolinahan dra mismo sa Lizares Araneta at ang congest kaya hindi din penetrate kung katabok sa intersection point ang mga salakyan gikan man sa magkatuhay nga direksyon. Dahil sa pamagkaksyon sa panumdom, siguro agod nga mangin na maligwang dalanon kang tayo na ang biyahe sa tanan nga masalakyan, sundon lang ang mga traffic laws nga ginabatuman diri sa syudad sang Bacolod agod aton mabulig-buligan ang katapos ng Bacolod Traffic Office nga maintenance ang sistema kung trapiko ang aton pagamalan. Mga ganibla kay diri sa area sang San Juan, diri sa likod sa Ayala Mall, padulong diri sa may Burgos San Juan, dili tanto mo sila kadamo ang mga nag-obstruct sa kilid sang dalan. May ara nagapundo, pero klabada naga-deliver abi sa mga produkto kag iban pa. Kag hindi kinman madugayan, no? Batsi mas gilayon,
tapos sabing ila diri nga transaksyon mga kaakson. That is why nga aton diri nga paglabay kinasig na nga sa aton biyahe from barangay 2 going diri sa may Burgos San Juan. Dire-diretso mga kaakson ang aton nga pagpanakayon sa liman hapon kay hindi tanto mo sila kabugat kag wala sa may nag-obstruct sa dalanon. Sa ibang nga lugar sa palibot syudad actually pato na kalabot na kami sa barangay Mansuringan siling hapon. Digto may kalabay sa may barangay sa may Bangga Metal. Paglabot sa Bangga Metal, hindi mo tanto mo sila kabugat ang trapiko kay may sistema man nagagana man ang traffic lights sa mga kaaksyon. But silingon ang mga motorista ginagaan sa gihapon sa direktiba kag hindi sila pinagusto makalusot dahil labi na sa intersection points ng Bangga Metal mga kaaksyon. Basta ganang traffic lights di sa mas mayo gid kami traffic enforcers pagid makalukad naman ang sistema kung traffic ang pagamalan. Palusot kami diri sa may barangay Mansilingan, nagbibot kami pagkatto diri sa may Mansilingan Road, pabalik sa may Bangga Kuri, dire-diretso man ang biyahe kay wala labot hindi tanto mas nakadamo sa masalakyan gikan diri sa may nakatundan padulong na ako na gikan diri sa may east padulong sa west direction na kaaksyon. Hindi man salakyan diri sa may Mansilingan pagkatto Libertad. Ayo yun sa ginang biyahe kaya nagagana ang traffic lights mga kaaksyon. Pero expect ron gini sa aton mga motorista aling kabut sa Libertad naman abang pila ang inyo dra no mag-experiencean kung inyo nga direksyon padulong Bangga Kuri mga kaaksyon. Aton guro tip dra pwede ka magyapon kalusot pagabot diri sa may City Heights mga kaaksyon. May pinadra ka mga adalanon nga pwede ka makalusot palapos dito sa Pontevera subdivision. Dili ka dito direksyon padulong Barangay Mansiringan o kung Barangay Handumanan pwede ka makalusot sa may sa Pontevilla 5th Road, Pontevilla Subdivision mga kaaksyon, lapos yun sa may Circumferential Road. Ang shortcut dala nga ginusoy kung kaisa namon sang pato mga kaaksyon para hindi kami maipit sa trapiko along area diri sang Bangga Kuri, labi na sa masalakyan gikan diri sa may Libertad Public Market. Kung diri ka naman rin sa may area sang Bangga Kuri, kaya mo direksyon pa norte, dahil kami labay sa Circumferential Road mga kaaksyon. Pero imo na batsagan, nga do kalaba gisang pila sa masalakyan padulong Burgos Circumferential Road, imo direksyon pa downtown area diri ka nang lusot sa Las Palmas ang una nga bangga dira makaaksyon kung una nga traffic light after sang Kuri, that is Las Palmas nga road. La kalabanan mga pribado nga salakyan naga-shortcut kanila direksyon pakadto sa may downtown area kay kung diretso man na makaaksyon ang dalan pakadto sa area sang Lopesina, Gonzaga Lopesina makaaksyon. Di pa Gonzaga Lopesina, doon sa mo sining oras sa damo gid masalakyan dira kada sinumbali mga salakyan. Pero at least dire-diretso no kaya hindi ka na matamaan pag isang traffic kon komparado mo diri sa area sa Burgos Circumferential Road mga kaaksyon. Sa nasiring hapon maraming panyempos palibot sang syudad kalangitan naton duway gyud nakatipon nga galom hopefully magtayo yun ang kagayman nga panyempo kon panahon tubtob na magkagabihon mga kaaksyon. Ang pagulan daw wala gid sang patimaan subong nga hapon. Sa totoran nga mga kaaksyon halong lang sa pagbiyahe labi na sa mga driver sa masalakyan nga monitor sa pagpakalagad sining hapon. Pero basta mo silang panyempo na maging manhigop sa mainit nga kape. Pero kung kape ba lang aton pagkamalaan, isa lang ang aton ginendorso sa inyo. Mag-inom isa naman ka doktor gagi sa pagbanasa sa Estados Unidos 100% natural, 100% organic nagalimpyo sa aton kono nagabulig man paapik sa aton memorya. Kung nagalimik ka sa Dr. Alfred's Green Coffee daw pareho lang nga nakapangape ka na healthy ka pa. Rekta sa Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa balita balita sa luwasang Pilipinas mga kaaksyon, hindi lamang bakuna kag COVID-19 ang balita. Dito sa Myanmar mga kaaksyon may ara sang balita nga sumampaw. Amo tong pinakadako nga balita sa ilatong kinagamo kag ang pagkakapatay asang 39 gid ka mga tao dito ini sa may Myanmar. May anti-coup protesters may kudeta to makaaksyon agin patigayon ang mga naga-question ka nagapamatok sa nailihir nga leader dito sila. Bumato sila makaaksyon sa security forces dito natabo sa Myanmar's main city kahapon Domingo. May nagkarab-karab to. May nasunog to mag-aksyon Chinese factory. May pila sa ka mga Chinese factory ang ginpang sunog to sa mga nagprotesta.
Ang report mga ka-aksyon sa Assistance Association for Political Prisoners, lakip sa napatay isa ka pulis. Kagamo ning ginakabig pinakamadugoon nga insidente. Sumugod sang mag-umpisang kudita, Pebrero 1 nag-umpisa ning kudita mo ang kinagamo mga ka-aksyon kontra sa elected leader nga si Aung San Suu Kyi. Sa mga morning plastara dito sila sa ring pungsod mag-aksyon daw kakalipatan nila COVID-19 nga problema mo. Madumano pa na mga ka-aksyon nga mati 39 nagkalabatay ho. Ginagamo, gasing gitanay, hinabuyanay, bato. Ang iban nga armas ang sa mga protesters ho. Ining ining tirador. Tirador. Bato, mayara sang mga nagakinuob sila tanan, ginatirador ang ila sa nga kontra security forces. Bisan pa nga nagainaso sa palibot nila ho kabanti. Basta security forces mga ka-aksyon ginagamitan man akong kaisa mo. Sang saring bagay balang para ma-disperse, para nga mag-puntat ang protesta sang siring mga nagapamatok sa giniliher nga leader. T39 kabay pa nga din na madugangan ni. Damo na sa mga nagkaradula ang kabuhi bagon man sa COVID-19 sa badabang lugar sa kalibutan. Gindugagan pagid ni mga nagkalamatay ho sa kudita dito sa Myanmar. Alas 5:19. Action Radio Philippine Standard Time ang balita City Hall. Aton balikan dugay-dugay pagkatapos gilamang sa standby. Magkakalapit man o magkakalayo, Darita sa monitor sa ato sa nga live stream ho si Elizabeth Malaka Agamala, monitor sa programa Happy Listening. Happy listening to Malaka family. Okay. Si Rofi Libran, monitor man. Melvin Peñafiel, good PM. Yvonne Bueser, Dan Sharing, salamat. Ligay Villaris Achivar, live now, Ramon Anlo si Achivar, Talok Bago, thanks, Aksamarlon. Janet i-konta na na sige, be close to baby. Sige. Okay. Si Janet Cabante. Good afternoon, watching from Pinamungahan, Cebu. Okay. Hindi na manao ko. Alex Fuentes, mayang hapon. Kapamati man. Athea Kim Riman. George Yanisa, no? Ginsaya. Anashnig, o sulit-sulit. Halong na lang ang taga Negros, Samalia. Jogs Espanyola Silverio. Paano galit kong LSI nga gusto magpuli sa Negros, mapa-swab test, anay? Bao magastuhan pa kami nga pobre ka pigado kataba? Ti obligado mag-present sang negative RT-PCR results. Ti mapakwa ka mo swab dira sa lugar agin halinan ninyo no? But coordinator sa pulian ninyo nga local government unit sa LGUs. No, kay ang provincial government sa Negros Occidental may ginatanyag yapon ya, no, nga swab test kung mag-abot ka mo dili kung gusto nyo, pero ti kung way ka mo sang RT-PCR negative test, pag-abot nyo dito, i-swab test ka mo dali no? Pagkatapos swab test, quarantine gid. Hulaton magwa ang result ninyo. Pero mas maayo nga dira pala nga daan sa lugar ginhalinan nyo, papaswab test na kamo, kag hulaton yung result nyo, kung negative ka mo, pagkita nyo yung result, pag-abot nyo diretso ka mo diyon sa inyong sa nga balay. Amy Esmeralda Dolido, good afternoon. Dolores Guadalupe, halin ka di Bacolod, lakat ka Negros Oriental, tapos 4 days balik ka Bacolod. Require gihapon, RT-PCR test negative result. Sa Negros Oriental, kung Dumaguete City yung patulungan mo, gina-require nila gapon to. No?
nga magpresent ka sang negative RT-PCR results, no? Sa Dumaguete, kaya ila sining mayor to si Felipe Remolyo, may direktiba to, no? Nga sa gihapon padayon nila ang pag-implementar sang existing nga travel protocols nila, no? Nga pag-require gahapon sa mga travelers pasulod sa Dumaguete nga mag-present gid sang negative RT-PCR test result prior to travel. Kung Dumaguete, pero kung di Dumaguete, ti why na gina-require kaya may ara sang executive order man kaya papanaog si Governor Roel Digamo. Kung Dumaguete, ti obligado gid mag-present sang negative RT-PCR result. Lito dayap, Sir Marlon, monitor lang di sa Punta Taytay. Amigo ta Jerry Chari pakadto Cebu may RT-PCR pa, amigo Marlon. Ang Cebu may ara man sila kagulingon ang travel protocols, pero kung sundon nila na sa adto sa Resolution 101 sang National Interagency Task Force na sa adto nga ini ang coverage is nationwide. Pero ginasiling man sang NIATF nga may option man ang local government unit nga magpatuman sang ila sining pagsulundan para sa pag-require sang negative RT-PCR results pwede hambal sang NIATF. Pero kung sundon lang niya ang resolution na saad Resolution 101 sang NIATF, hindi na obligado, waay na nila ginaobligar ang mga travelers nga mag swab tests or mag-quarantine, no? Inakonsundon ang NIATF nga resolusyon. Pero kung ang LGU hindi mapasugot, pwede, no? Paros dari sa Bacolod kag Negros Occidental. Huwag ka pala rihos, no? Managani nga nagpagamos pinsar sang mga local chief executives ang damlaglang Resolution 101 agin pasar isyo sang NIATF kaya nabutang to Unified Travel Protocol. Hindi pwede matawag uniform, hindi pwede matawag unified kang iban nga mga LGUs hindi gusto nga amo nang i-implementar kaya mabutang namang peligro delikado ang ila sa nga lugar. Mary Joy Camero, good afternoon from Singapore. Si Jogs Espanyola Silverio Bao Kaluluoy lang sila nga EO sang Negros ang mga LSI. Tomas Brunyola, good afternoon. Si Pelton kaya rin na. Pelton Lipura, Aksamarlon, ari kami di sa may Pasay City. Si Krisha Blas, mayong hapon Aksamarlon, monitor lang kami. Rex Gutierrez, Aksamarlon, good afternoon. Aslang ko sa ang second inject halin man na nga dose compare sa first inject, monitor lang di sa Tangoba. Oy, sa kay Rex Gutierrez, okay, si Toto Rex Gutierrez klini, no? Kung anong sahi, nanong nga brand sa first dose nga ginturok nga bakuna, kinala sa second dose amo mana. Hindi pwede nga nagpatubso ka Sinovac sa una, AstraZeneca sa ikaduha. No. Hindi pwede. Same brand. Parehas. Dapat. Okay. Kay Rex Gutierrez na, no? Okay. Tita Tinan Villarde. Gulpia magsumarlon astlang ko kung mabiyahe ka Bacolod to Bayawan via Hinubaan la na RT-PCR kay Dumaguete lang ang gaas. Salamat kid from Silingan. Yes, o Dumaguete ma lang ang require dito sila nga mag-present ka sang RT-PCR negative result. Jocelyn Libon Espojo mayong hapon ng Sumarlon. Kenneth Valencia, good afternoon. Evelyn Pomoseno, watching from Lower Bicotan, Taguig City. Damo gini sa pamangkot kag damo gyapon way sang ideya gid mo tanto sang saring panibag-o nga travel protocols nga gina-implementar makaso kamati. First day pa man subong is March 15. So okay. Iban balikan ta naman dugay-dugay ha.
aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Padamo gid sa nagapamangkot mga kaaksyon no angot sa sining RT-PCR test no sa sining travel protocols sa ato sining syudad o kun sa ato sining probinsya. I-try tagid nga masabat ang tanan nino sining mga palabangkutanon. Ang ining abahin ginadulong sa aton sa kalwan sang D3 Bayo. Ang kay Governor Bong Lacson. Kay tuman ani ka importante kag gapati kita nga damo pa mga kaksyon linibo pa posibilidad. Ang mga Negrense or Bacolod nun nga to sa iban nga probinsya nga luyag na magpuli diri sa Bacolod o kon iban nga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Kay ang kalabanan nga nagapalauli mga kaaksyon gaka na way na bala sang obra didto sila. Te kung way ka to ka obra, way ka to pamilya, anong imo sa dangatan to? Mawad-an ka to sang money, mawad-an unod bulsa mo, mawad-an unod wallet mo, wa mo gutom. Way ka choice mapuli gid ka sa imo sa nga lugar sa imo sa nga pamilya. Pero importante mga kaaksyon nga ang panugyan sa ato sa gobyerno provincial kon mahimo palang gaan gid ninyo tiyempo no coordinate kamo sa local government unit no kon taga Bacolod kamo ti hapos na malang subong mag-communicate di ba may social media na may Facebook na may mga Facebook pages ang mga LGUs naton. Kung taga Bacolod kabuti, try nyo gid nga magkig-angot sa syudad sa Bacolod nga LGU. Amo man sa iban nga banwa o kon syudad. Mga kaaksyon kay man hindi man lang nga RT-PCR negative test nga result ang ginapangita mo. Kung magpuli kamo diri sa Negros Occidental nga ara kamo halin sa mga probinsya nga gwa na sang Western Visayas. Tiyan mo na, waya problema kung taga Iloilo, halin kay Iloilo, Guimaras, Aklan, Capiz, Antique. Kay hindi na obligado nga mag-present pa kamo sang siring ginapangayo sa provincial government sang Negros Occidental nga RT-PCR negative results mga kaaksyon. Ang sa Bacolod, posible desisyonan pa rin kasi si Councilor Rojas tagsiling ho nga way sa nagapabor sa pagdula o kung pagkakasiling negative RT-PCR test result. Kung ba siya tari ang statement ni Councilor Rojas, luyag niya nga ipabilin yapon no? Nga protocol ka dapat may negative RT-PCR result nga ipresentar ang magpauli dari sa Bacolod City. Ti isang una, hindi gid man why gid man ginaobligar nga mag-present mo ugaling pag-abot mo diri i-swab ka kay quarantine. Kaling kay mayara sang ginpagwa nga NIATF Resolution 101 ang ato sa gobyerno nasyonal nga amo na ang nagasiling nga hindi na mandatory ang pagkuha sang swab test kag pa-quarantine sa mga nagapalauli nga mga travelers. Ti damo sa mga majority sa mga LGUs nag-react mag-action. Grupo sa mga gobernador nag-react. League of Provinces of the Philippines. Partikular diri sa Western Visayas mga ka-action. Pa ito sila kalabanan tuwag nagpabor kay luyag nila ipabilin niya ang travel protocol. Diri sa Western Visayas mga ka-action sa nasilintara ginsiling ni Governor Bong Lacson nga kung halin ka sa mga probinsya sa Western Visayas medyo mapos na no? Kay hindi way ka na gana pangitaan. Pero kung gusto mo, masiguro, ang lawas mauwa ay isang ginadala nga kagaw nga corona. Kag luyag mo yung magpa-kwa sang swab, RT-PCR test, kag magpa-quarantine. Ara gyapon, nagatanyag sa gyapon ng provincial government. Kag ti gobyerno na way ka sa dapat bayaran kay free man na, free maganing quarantine.
Pero ipilion nyo ang time bala para sabihin magbiyahe ka mo, saka kami aeroplano, sakay sa barko. Pilion nyo man ang time ninyo nga pagbiyahe. Nga hindi man ini siling tuwang gabi. Kamati ang mga naga-swab dara mga kaaksyon, mga medical personnel ina, mga health workers ina, ang mga trabahante man sa gobyerno provincial, tinaga-off man na sila mga kaaksyon. Amo na nagligad lang nga mayara sang report nga may mga LSIs nga nakalusot nga pag-abot dari sa Bacolod, pag-abot dari sa Negros Occidental. Ang iban gani gingamit nga address Bacolod, igaw morahon dito gila nagpuli sa Talisay. Pag-abot des Bacolod, ya pag-abot dito asakay ba lang sa private nga salakyan diretso puli sila sa Dingabalay. Way nasang suab kamanting oras nga pag-abot nila, pag-abihon na. Kung kisa may problema pa na nga way nagasanto mga kaaksyon ang schedule. Ang schedule sa pag-abot sang barko. Ina nga mga problema mga kaaksyon amat-amat naman na santo nga na resolver. Kesa na saling daradamo pa rin sang mga dapat plansahon nga problema kaman efektibo alas 12:01 kainas ang kaagahon. Nagumpisa ni ang implementasyon sang ginpamanaog nga executive order ni Governor Bong Lacson. Executive order number 21-18 naga-adapt man ani mga kaaksyon sa NIATF Resolution 101. Governor Bong Lacson angot suri. Yes, eventually it will be open. But coming from Region 7, we will also require a negative RT-PCR not later than 72 hours after extraction. Parehas lang sa mga. The only region where we will not need a RT-PCR result is within Region 6. In fact, we will be sitting down with the public transport sector on how to or how we expect to implement our executive order in compliance with IATF Resolution 101, which allows request for a negative RT-PCR prior to travel. So kung halin kamo sa iban nga probinsya, partikular kay ang kalabanan nga nagapalauli diri mga kaaksyon labi na kon LSI sa magahambalan, halin man sa Cebu, halin sa Metro Manila. Obligado gid mag-present sang negative RT-PCR test nga result. Ang dapat may ara kamo sang tatlo na da mga kaaksyon dapat nyo sa nga comply mo. May natawag nga Safe, Swift, and Smart Passage SPAS Travel Management System. Ay amo nung nasaad man sa NIATF Resolution 101. May application ka mga dapat i-download sa inyo sa cellphone. Daw umamo man sa ginatawag nga backtrack system bala. Parang nga ang tinutuyo sila mabalaan nga nagsulod na kamo diri sa Negros Occidental o kon sa sudad sa Bacolod. Pero ang pinag-importante na negative RT-PCR test results gid. Kaya kung why ka sa nga i-presentar mga kaaksyon ang airline company, may diyan na ni saram naglanggid pa panaog nga executive order sa ato sa nga gobernador. Sige kabay pa nga mangintayo yun kag wagid sang dako nga problema nga matuga ining panibag-o nga implementation sa nga travel protocols sa isla sang Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pwede ba na maghubin ang may edad na? Mag-DTX 500 ka ang sa ato sa nga pagpanumalik ato ni balaon dugangan ta ang update sang sa nga ginasuryahan naton nga RT-PCR test kag
Iban pa sa nga mga requirements sa sining implementation sa travel protocols. Iban unta maka-aksyon kon bala paboran gid ni or amo na ni ang gina-implement diri sa Bacolod ho. Kay si Councilor Rojas wagid nagapabor sa pagdula sang negative RT-PCR test results nga dapat ipresentar sa mga travelers pasulod diri sa Bacolod. Alas 5:38, standby, balik kita pagkatapos ulit. Nakapangita ka bala sa... Balikan ta maka-aksyon ang ato sa nga mga nagkapadala sa mensahe dari hamal na Kevin Tan, Cerned RT-PCR test, magpabakulod. Ay check ta na dugay sa report ni Action Dale Salazar. No, Action Dale Salazar dugay. Check ta na kung bala amaning i-implement kisa nga Bacolod City government. Reynaldo Nombre, watching Barangay Suay, Himabayla Sari. Araman si Treg, si Emosyo Kabanitor, Rose Guevara, Alex Torres, mayong hapon, watching live, check attendance lang ko. Salamat, gid. Ano ko ta, Alex? Rose Guevara, si Eva Gradas Materna, Rooney Mananghaya, good evening, Bacolod, watching from Hofof, Saudi Arabia. Correct na yung pronunciation ko. Hofof, Saudi Arabia. Sige. Alex Montesa, Christian Roa, mayong hapon, Alex Montesa, balyahin nga agaw lang sa FB Live mo nga programa aralan ko sa Radyo Kabanitor sa emo sa nga program. Salamat kid si Guillermo Clarito aran sa lihog lang kami da sang taga Barangay Buenavista Gibong Pontevedra. Salamat kid si Judith Horta de la Peña Barbecue, mayong hapon, ari kami liwat ni Lola Turing, Tita Lourdes nagapamati sa emo sa nga programa sa ilis sa opisina. Badabong nga salamat ambal ni Judith Horta. Nang grocery kami upod ni Tita Iboni, si Lola Gahingagawid. Sa FB Live, mga upod sa imo programa, di pa siya conforme sa radio. Oh, salamat. Kompleto ba? No? Alex Amontesa, salamat gid. Okay. Si Jogs, okay, di ba ba? Di ba? Jogs Espanyola Silverio, paano kung here in Boracay nga gusto sa Ambalyo, paano kung ari kami sa Boracay gusto magpuli dira sa Negros, obligado gid magpresent. Boracay ti Aklan, no? Sakop sang Region 6, no need na sang RT-PCR test result. Kay Aklan isakop sa Boracay, di ba? Ang Boracay isakop sa Aklan. Suli man. Sige. Basta Region 6 ka mga probinsya, way na gid obligar mag-present sang RT-PCR test. Okay. Okay. Dari ba? Sa Marlon Bangkot lang ko bahin sa RT-PCR test, pwede lang na ang rapid instead sang swab nga ginkuha sa Cebu para sa Apur. Ang rapid to Alex, to why na gina why na gina honor ang rapid, no? RT-PCR test na gid, no? Ang rapid test na gina-check lang na kung may ara sang infection or virus. Yung sa nga lawas, pero why nagkakahulugan nga inang virus kung may ara gibang kung mapositive ba sa rapid, why nagkakahulugan nga virus nga tumapek mo da or nanuman nga sa isang bakterya, COVID-19, no? Or infection. Why na suryahan ang ginatawag nga rapid, no? RT-PCR test na gina to Alex, no? Ang prefer, no? Ang gina-honor test. Okay. Labi na ko nara sa Cebu. Ang Cebu daw problemado pasbong, no? Sa COVID-19. Silidonia Santillan, watching from Managasi. Okay, salamat. Mal nito to Alex, may ngayon tatani bulig parte sa drainage sa tubang sang Phoenix Gasoline Station pagkadto Bangga Kori. Kay kadugay na nga problema kay ang tubig nga gailig perti kay kabaho. Oh. Ang kontraktor sila nagpawala lang hasta subunti sa karsada gailig at tubig kabaho gid kon gamanitor agsik kid simo. Sige i-kuan niya pa try tani pagkatuan na sa patrol kay refer tani sa ato sa nga news center. Okay, salamat to Alex. Oh, dapat gini aktuhan kon nagahatag sang peligro kag pagpenitensya das mga tao. No, sa din na siya yon sa may tisakop sa Bacolod City, no? Sige.
sa mga Kore alhis. Ryan Cesar Borromeo now open. Okay. Sige. Salamat sa imo sa ringang padala. Rose Banhaw, Arsenal, watching from Kuwait. Okay, sa Marlon, thank you gid kay ipahibalo ko sa ila. Okay, si Alexa Montesa. Parte to sa rapid testing. Salamat sa kay Alex Montesa. Iban balikan taraman duwa-duway. Sa chairwoman sang Committee on Health sang Sangguniang Panglungsod, City Councilor Cindy Rojas, wala siya nagpabor nga i-give up o kung nga kakaso na nga requirement nga negative RT-PCR test result sa sulod sang 72 oras Action March sa mga traveler nga luyag nga magsulod diri sa may syudad sang Bacolod. Wala sa gihapon sang pagbag-o sa mga requirement nga gina-require or kinahanglan na sundon sa mga locally stranded individual o kung
may mga non-essential travels no pasulod diri sa may syudad kun luyag nila nga magpadulong diri Action March sa Bacolod City. So no, kay Councilor Rojas isa diri sa factor nga iya ginicide amoy ning nag-surge or nagasaka nga kaso sa COVID-19 sa Metro Manila Action March. So no, sa konsehal nagapabilin sa gihapon ang requirement nga negative swab test result, ang backtrack, ang health declaration form online kag letter of acceptance sa sining komitiba bilang chairwoman sang returning non-OFW residents. So no, kay Rojas daw nga ginpresentar ni Action March sa Bacolod EOC ining resolution 101 sang National ITF nga Uniform Travel Protocol. Pero sunod si Action March ini pa ang pagtalakayon, pero as of broadcast time samtang naga-report kita wala pa sa gihapon sang anuman nga mando gikan kay Mayor Bing or sa LGU nga nagaligwat sa existing nga protocol with regards sa travel requirements. Aring reaksyon kag tingog ni City Councilor Cindy Rojas. Same requirements patayag yapon as of now. Actually, gin-present ko na sa EOC nga kilanglan na naton mag-synchronize bala. Kay para hindi ma-confuse mga tao. So siguro mamitingan ni namon ma-put into place, and then eventually we will also use and implement the inang mga expas na bala. Hindi pagyapon for now. Kasi do pareho na subong ga-search na naman to ang mga cases bala sa Manila. So do medyo hindi siguro pag-give up siguro ang ato ni requirement na RT-PCR guro swab result. Actually mga doctor subong they are already getting concerned naman gani of the surging cases sa Manila. So they are asking for more strict protocols coming in bala sa mga pasahero from Manila. So I think we have to talk this over with them again, no, with EOC. So ma-update lang ta kung ano ang latest naton. Action March City Councilor Cindy Rojas. Action Dale? Yes, Action March. Waay sang exemption, no? Pareho sang Negros Occidental nga kung maghalin ka sa iba nga mga probinsya nga sakop sang Western Visayas, no need mag-present sang RT-PCR test na negative result. Ang makulod guys, waay sang din bag-o. Yes, Action March. Wala sa gihapon. As long within Region 6, wala sang ibang nga requirements like negative nga RT-PCR like Iloilo, Bacolod. As long as may backtrack lang pasulod din sa may syudad, amo lang gina-require sa mga puerto, Action March. As is sa gihapon, ang mga travel requirements nga na-implement sang syudad antas man nga nagwang ning resolution 101. So ang balantayan diri kung bala magapagwa si Mayor Bing like sa province of Negros Occidental nga mayara niya sang EO ang gobernadora angot sining resolution 101. Update kabagtagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. So klaro na sa mga nagapamangkot sa ato sa nga live stream kag sa nagamonitor da. Why sang ginbag-o sa travel protocol sa syudad sa Bacolod? No? Kung naghalin ka sa probinsya o syudad nga sakop sang Western Visayas, amo to gid-mention kaina. Ay separate ang protocol sa syudad sa Bacolod bilang highly urbanized city. Separate man ang Negros Occidental, ha? Di kung magpuli ka, ari ka taga Bacolod gabi, magpuli ka dis Bacolod, travelers ka, halin ka sa Iloilo, sa Guimaras, Antique, Capiz, Aklan, kag sa ibang nga lugar, Manila man or Cebu, amo gihapon waay sang ginbag-o sa pagsulundan sang syudad sa Bacolod. Ang Negros Occidental naman ya, kung magpuli ka mo outside Bacolod, halin dibi sa nga lugar sa Talisay, papanaog to sa San Carlos, halin naman di sa bago pasaka dito sa Inubaan nga lugar mga ka-aksyon, Southern kag Northern Negros. Kag halin ka mo sa Region 6 lang provinces, syudad or lugar sa Region 6, hindi na kinahanglan nga mag-present ka mo sa negative RT-PCR results. Okay? Outside sa Region 6 ka mga probinsya, amo na ginaobligar na mag-present ka mo. Magpa-swab test ka mo sa lugar nga ginhalanan nyo, mag-negative ka mo present doon na para tugutan ka mo makasulod diri sa Negros Occidental. Alas 5:52 Action Radio Philippines Standard Time sa mga high blood, sa mga diabetic. Aton gina-recommend
Nga pagpanumbalik, standby. TTX! Okay, last but sa ato sa nga mga nagabaritor sa live stream, okay, dali. Saka-saka ta kay daw damo sa mga nagbagoy. Bago nga mga mensahe. Rosario de los Reyes live, si Sir Chiche, Tuto Samsam, Lyra Nero from Progreso Binalbagan, Rose Banhao Arsenal, okay. Pedrinia Ironman, mayong hapon. Hambal ni Alex Torres, salamat gid. Maaksyonan kag magkantuan sang inyo sa nga patrol para makita gid. May picture ko na i-send ko bala sa Messenger mo. Sige, totoo Alex. Kay aksyonan tara, no? Di pwede nga padugaya na kay basi kun mo maglalipong bala mga tao daw. Okay. Si Colin Tacloban, mayong hapon, from Morsia. Thank you. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Live Better pagi sa Life Extension Vitamin D3. Nakahibalo-bala kamong ang pag-maintenar sa healthy levels sang vitamin D nagabulig para magpapag-on sa ato sa nga immune system. Ang vitamin D3 nagabulig para mapahilayo kita sa risgo nga matabikan sa anuman nga sahi sang masakit o kung balatian, labi na ang ginakabit sa gihapon makamamatay nga cancer o galion gid pagtumar sa Life Extension Vitamin D3.
Isa lamang ini sa madamo nga mga produkto sa Life Extension of Philippines sila sa klinika, opisina na hamtang sa GA Estaban Building, Lacson South, Bacolod City. May libre nga konsultasyon Lunes tubto Biyernes alas 9 sang aga tubto alas 3 sang hapon. Magbakal sang produkto sa Life Extension, labi na ang Life Extension Vitamin D3. Lantawon ninyo anay nga mayara sa tatak ng LE para piho-piho. Life Extension Vitamin D3. Balikan tarang patrol italis ang natipod nga balita ni Action Jan Diaz. Action Jan sa report please Kevin. Action Mark, ging kalipay sang hanay sa mga negosyante sa Visayas kag sa syudad sang Bacolod. Inikika nga ginhimo sang probinsya sang Negros Occidental nga pagsunod sa Uniform Travel Protocol nga ginpapanahog man nga resolusyon sa National Interagency Task Force. So dari kay Mr. Frank Carbon, ang Vice President sa Philippine Chamber of Commerce and Industry Visayas, kag Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, nga isa ka maayo nga tikang Action Mar ining ginhimo sa probinsya sa Negros Occidental. Agod nga mabulig-buligan man ang iladri nga pagbangon abi o kanang liwat nga pagbuhi sa ekonomiya sa probinsya sa Negros Occidental. So diri kay Carbon nga maayo nga tikang ini kay bangod diri nagapakita Action Mar nga ang probinsya sa Negros Occidental ang may ara na sang kapasidad nga makontrol ang problema kung COVID-19 ang pagambalan. Ikadwa diri nga gitpat ti Carbon nga ni man nagapakita nga tuyo gid sa probinsya sa Negros Occidental nga mabuligan man negosyante man nga para sila magaan man sa kayunan nga mas maka-operate na gid sa gusto labi na nga may maginalauman sila nga mga customer amo ni mga turistabi nga ginatumod Action Mar. Sabi ka kabahin ang baldari ni Carbon nga siya naglauman nga kuntani ang syudad sang Bacolod ang magpapagwa man sang mando o kung resolusyon nga nagasunod sa Uniform Travel Protocol nga patumano na nabi para sa mga biyahero Action Mar nga magasulod sa syudad sang Bacolod. Kasunod sining tikang aluyag naman nga hingyoon sang hanay sa mga negosyante sa mga opisyalis ng gobyerno nga kung may himo bala ikaksod na gid lang ang liquor ban Action Mar diri sa syudad sang Bacolod kag tanang lugar sa probinsya sang Negros Occidental agod nga magaan sa kayunan ang publiko labi na ang mga nagabaligya o karabi ang mga balaligyaan nga nag-offer sa mga mismong serbisyo Action Mar kung mga pagkaon nga makaguliran siya mas duldag ko ka makabulig-bulig sila pang adlaw-adlaw nga galastuson Action Marlon. Nagalao man si Carbon nga kuntani mangin maayo ang o kung mangin maayong resulta sang ginpatigan nga pagsinapol sa mga lideres, mga alkalde kag gobernador sang naglain-lain nga mga banwa syudad kag mga probinsya diri mismo sa Western Visayas kag according diri sa iya nagpatawag sang pagsinapol si Iloilo City Mayor Jerry Treñas agud istoryahan ining Uniform Travel Protocol kasunod nga nagpagwa sang mando na si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson. Yari si PCCI Vice President for Visayas, Mr. Frank Carbon. Pero paranting sa pagkakataon, tingnan natin isingit pa ako sa pusang pagkakas. We are very happy na all of this napakita kaya itong gobyerno, number one, confidential siya na makontrolar na natriya sa aton sa Bisaya ang local transmission. Ikawa, ito mo ba nila-recognize mo nila na dapat ang negosyo pa ang kakalagsanidad at mag-create ng trabaho kay kadamo na nawagan trabaho mo. So, things kami, I'm very happy sa story kapon na in the force, in-consider ng economic business and sa economic business. Action Marbatian si PCCI for Visayas Vice President Mr. Frank Carbon. Sa tuturan nga magka-aksyon, karon na batay detalye kita sa Marita, ini may kang tanan sa isa ka babae, do bagong bata ni connection na Mar, apa ano ang ining babae deaf mute siya, pero ginaimbestigaran pa diri nila kay hindi pala magpating kapulisan nga bisan apa ini siya may nakitaan sila kung nakuha sila nga driver's license ining babae nag-shoplift sa sunod sa isa ka mall diri sa Bacolod, kadamo-damo man din sila nga nakuha Action Mar mga dilatas, mga juice, no kag ibang pagid nga mga pagkaon nga nakuha sining isa ka babae sa sunod sang isa ka mall. Kag ang detalye sang isa ka anti-illegal drug operation nga ginpatagayon diri sa syudad sa Bacolod sining hapon maka-aksyon dugay-dugay kay gina-develop na naton o kung gina-kastar naton ining detalye sining gingkasan na naman nga bypass operation sa mga otoridad. Sa tuturan nga maka-aksyon sa panahon ng COVID-19 nga balatian naton sa gihapon kinakabalakan
Walang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Pinakabag-o kag pinaka-epektibong sir, sa isa ka resort sa Bohol. Nagpaduga ang pagintan na problema ng COVID-19 ng activity nga ni. Una sa balita, una sa aksyon. Sino yung nagpanugot nga magamamo ni may topless dancer ni? Saber, lantawang tako sinong perde sila ni Governor o kun Mayor. Alas 5, Action Radio Philippine Standard Time. Action Reports After Edition, magabalik buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition. With Action Dale Salazar. Ako naman, Action Marlon Henovaya. Iban nga balita, way tabalabutan tutok Action Farming Line. Alas 7, turno balas 9 with Action Brian Murdeng. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon